Mga kapuso, 24 ka mga kolorom tricycle nagkaladakpan halin sa nagumpisa sa operasyon sa nagligad nga simana. LGU padayon pa sa pagbaton sa aplikasyon sang luyag magkuha prangkisa. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas live sa Barangay Ingore, La Paz. Kim? Jert, na record sa distrito sang Haro ang pinakamadamo nga nadakpan nga kolorom tricycle sa sulod sang tato ka adlaw nga intensified anti-kolorom operations sang LGU. Naglamot na sa 24 ka mga kolorom tricycle ang nadakpan sang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office sumugod sang Huwebes, June 19. 7 ang nadakpan sang nag-operate sa Molo, kag 17 naman sa Haro. Magluwas dire, 36 ka e-trike, 1 ka tricycad, 4 ka angkar-angkar, kag 3 karakal ang nadakpan man sang otoridad. So far daw wala man sang sang mga negative nga mga reaction kay resistance kay amo niyang pangapay sa mga legal nga mga nagkuha sang franchise nga di sila nagbayad, so dapat ang kolorom maunta. Sa datos ng Iloilo City TTMO, ginabanta 700 mga kolorom tricycles ang ilan na monitor sa syudad. Isa na diri ang tricycle driver nga si Alejandro sang Barangay Bitoon, Haro. Suno sa iya, wala inigilayon makaproseso bangod wala sang kwarta sa pagkuha sang prangkisa. Bigato mo tamo, pamasahe na sa mga kabataan. Muligay mo kami din sa nga barangay. Ginklaro sang Iloilo City TTMO nga wala nagtakop ang franchise application sang Hunyo 18. Gani mahimo pa maka-apply ang mga kolorom sa gihapon nga tricycle. Sa 2,667 ka mga awarded units, 1,850 na ang naprobar. Buot silingon, masobra 800 pa ang bakante nga slots. Gusto pagin mag-intra sa aton yung mga toda, may damo pagita nga mga slot, no? Para hindi ka mo ma-inconvenient kag mahulaan later on. Minimal ining ginabayad ninyo, unlike kung madakpan ikaw, no? Libo ini ang mabayad nimo. Santo sa record sang opisina sang chairman sang Committee on Transportation sang Iloilo City Council, ginabanta 200 ang pending application para sa pagkuha sang prangkisa sa mga tricycle. Jert, ginako sang Iloilo City TTMO nga padayon niya panghangkat ang ila pag-operate kung gabi bangod kulang sila sa personnel. Apang pasalig sang opisina nga hindi sila maguntat sa paglagas sang iligal nga mga tricycle. Jert? Madamo gid nga salamat, Kim Salinas.